May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang na pulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumubatian nyo man kami live sa FM station nga FMR Bacolod 91.1. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Mga mangingisda naka-rescue sa call center agent nga nahulog gikan sa Roro vessel. Dengue cases sa Negros Occidental, nagsaka sa 126% para sa nagligad nga tuig. Congressman Greg Gasataya nagsiling nga iba niya katapos ang asenso Bacolod, mangikabahin man sa transition team. Labor Group, hindi pabor sa exemption sa mga negosyante sa saka sa minimum wage. Kag sa good vibes, ang istorya sa 60 anyos nga nagakarga sa scrap sa bike. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, re-elected Congressman Greg Gasataya nagaayo sa iyang mga kaupod sa Asenso Bacolod nga magaupod sa transition team sang incoming Benitez administration. Nakigsugilano na si re-elected Congressman Greg Gasataya sa kay DILG Regional Director Juan Ingeniero agud matagaan siya sang giya sa natalana nga transition sa tunga sang outgoing Leonardia administration kag incoming Benitez administration. Suno sa iya padayon pa nila nga gina-finalize ang mga kinahanglanon para masiguro nga ang masulhay kag matawhay nga transition kag turnover antes sang Hunyo 30. Ginaayo man ni Gasataya ang iyang kaupdanan sa Asenso Bacolod nga manginkabahin sang interim transition team. Maga-coordinate man siya sa tiglawas ng transition team ni Leonardia. Si Gasataya amo ang gintalana ni Mayor-elect Albi Benitez para pangunahan ang interim transition team. Sa number 9, may kapin sa 22.6 billion pesos nga pondo para sa honoraria sa mga electoral board, pati na sa technical support staff nga nag-serve sa piniliay ang gitsugura na sa pag-release sa Bacolod COMELEC. Antes pa man sa Mayo 24, nasugura na sa COMELEC Bacolod ang releasing sa honoraria para sa electoral board. Kadam-an diri mga manunudlo nga nagserbi sa May 9 elections. May 2,916 ka mga poll workers ang natalana nga magbaton sa ilang honoraria. Kag nakaschedule ang releasing tubtub sa Sabado. 6,000 tubtub 10,000 pesos ang sarang mabaton sa mga poll workers. 10,000 para sa poll chairman, 9,000 sa poll clerk, 7,000 pesos para sa DepEd supervising official, o kun DESO, kag 6,000 naman para sa tech support, EB support staff, kag DESO safety protocol support staff. Wala pa nadala diri ang ginaayo sang DepEd nga 3,000 pesos nga extra pay. Ang honoraria ang may 20% nga taxable. Ang ato mismo ginahatag is ang basic na gid nga honoraria sa ila no based sa ato nga general instructions no. So kung may ara additional ya and then ipaabot sa aton, well atag ta man na sila. Sa number 8, importante nga mayara sang close monitoring nga ipatuman karon nga may kumpirmado nga Omicron subvariant sa Iloilo City. Inisuno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumibang labi na nga suno kay o kung suno sa iya, kaiping man lamang sang probinsya ang Iloilo. Patag ni Tumibang, hindi man kinahanglan nga magsira sang border ang Negros Occidental, pero kay ligwa na karon ang pagbiyahe kag wala naman sang swabing nga ginapatuman labi na sa puerto sa Bacolod import pagpatuman sang id-id nga monitoring. Suno sa PHO, ang tanan nga subvariants ang ginamonitor gidman nila. Damlagpagin siling man ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga wala sang tuyo ang probinsya nga mag-close ang border sini. Nagapati ang gobernador nga mild ang igo sa amo nga subvariant. Nagapabilin man nga manubo ang occupancy rate sa mga ospital sa probinsya. Sa karon may 12 ka mga active cases ang Negros Occidental sa May 18 nga report sang Provincial Incident Management Team. Kung open ang aton borders mo, we cannot close borders for that. But we have to closely monitor and treat, most especially Bacolod.
Kaya ang Porto 20 Bacolod mo. We are not anymore swabbing sa Negros Occidental kay Bacolod City area of responsibility. Why not at the Medtech? So amo na ang magsulod ra Iloilo mas sila. Kay Porto 20 responsibility nila. Kung may nadakpan sila outside sa aton nga may amo na, then inform nila ang Negros Occidental or ang other LGUs. Sa number 7, mga nagkalakilatan ng mga tapasero ang Bago City Hospital. Tigayo na nga na-discharge sa Bago City Hospital ang 8 ka mga tapasero nga naigo sa kilat sang Martes sa barangay Maaw sa syudad sang Bago. Luwas na sa katalagman ang mga tapasero matapos mag-agom sa pilas tugas ang kilat. Recovering naman sunod sa PNP ang 2 ka mga tapasero nga nangin kritikal ang kondisyon bangod sang igo man sang kilat. Sila ang yara karon sa gihapon nagapabilin sa regional kag provincial hospital. Nagpasilong lang sa idalom sa truck ang mga tapasero sang Martes sa magbunok ang ulan kag sang mag-igo ang kilat. Sa number 6, negosyante gin-hold up sa mga armado sa syudad sang Himamaylan. Papauli na kuntani gikan sa ilang nga baligyaan ng 45 anyos nga si Dorothy Ortega upod ang iya utod nga dala sang ila ginasakyan motorsiklo sang sila ang gin-hold up sang wala pa makilalaan nga persona. Sa investigasyon sang PNP ginbalabagan sa mga suspect ang mag-utod kag gintayaan sang kutsilyo si Ortega samtang gintayaan naman sang pusilang iya nga utod. Kay Ortega ang 50,000 pesos nga cash kag iban pa nga pagkabutang. Mayara na sa karon sang persons of interest ang PNP. Posible kilala man ini sa mga biktima suno sa pulis. Sa number 5, malapit sa 2 ka milyon ka pesos nga balon illegal nga droga ay kalakuha sa separado nga mga buy-bust operation sa Bacolod City. Masobra sa 1 ka milyon ka pesos nga balon sa illegal nga droga ang na-recover sa City Drug Enforcement Unit kay inas ang kaagahon sa buy-bust operation sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport. Subject sa buy-bust ang 25 anyos nga si Gerald Barillo na isa ka high-value individual. 21 ka sa ang suspected shabu nakuha sa iya nga nagabalor sang 1,394,000 pesos. Samtang arestado man ang isa ka teenager kahapon matapos makuhaan sang 20 gramos ang suspected shabu sa buy-bust operation sa Henrietta Village, Barangay Singkang Airport. Ang suspect amo ang 18 anyos nga si Kingsley de Vinagracia nga ginaka-big runner sang isa ka drug personality sa amo nga barangay. 136,000 pesos naman ang ginabulubanta nga balor sang illegal nga droga nga ang nakuha sa kay de Vinagracia. 374,000 pesos naman ang balor sa ginapatihan nga shabu ang na-recover sa Martes ang kapulisan sa buy-bust operation sa Purok Sigay, Barangay 2. Subject sang amo nga buy-bust ang 46 anyos nga si Mariabel Canlas kapaglapas sa Republic Act 9165 ang tubangon sa mga gindakop. Sa number 4, partido ng manggagawa ang nagapamatok sa ginapaabot lihok sa mga negosyante nga pag-defer o kon paghinyo sang exemption gikan sa ginapaabot nga pagpatuman sang wage increase. 55 tubtob 110 pesos nga saka sa minimum wage para sa Western Visayas ang ginuprobahan kag ini ang maga-take effect sa una nga semana sang Hunyo. Sa pagsulundan sang National Wages and Productivity Commission, ang mga negosyo nga sara maka-apply sang exemption sa bag-o nga wage order amo ang mga distressed establishments, mga bag-o bukas, mga retail o service establishment nga mayara sang indi masobra sa napulo ka mga trabahante kasubong man ang naapektuhan sang natural calamities. Sa pahayag nga ginpagwa sa nga partido ng manggagawa, isa ka insulto sa mga trabahador ang pag-grant sang Regional Wage Board sang exemption o kunayhan pag-defer sang pagpatuman sang amo nga saka sa sweldo. Kulang gani sunod sa grupo ang ginaprubahan nga saka sa sweldo labi na sang inflation nga nabatsyagan sa nagligad nga 3 ka tuig. Ginsiling ni Frank Carbo, Vice President for Visayas ang Philippine Chamber of Commerce and Industry nga wala pa mabaton sa business sector ang kopya sang bag-o nga wage order kasubong man ang affirmation sang NWPC. Sa number 3,
construction sa Bacolod City General Hospital magapadayon sa gihapon sa idalom sa bag-o nga administrasyon. Ginpasalig ni elected Congressman Greg Gasataya nga hindi maapektuhan ang pagtukod sa Bacolod City General Hospital sa gindonate kaduta sa pamilya Hensoli sa Barangay Vista Alegre. Sunod sa iya, nagpasalig man sa suporta sa proyekto si Mayor-elect Albi Benitez. May notice of award na ang nabato ng DPWH kag DOH kag ang pagbidding na lamang ang ginahulat antes masugda ng construction sa ospital. May 400 pesos nga ang pondo nga gintalana para sa BCGH, 250,000 pesos gikan sa Department of Health kag 200 milyones pesos naman donasyon gikan sa kay Senador Miguel Zubiri. Hindi na iya maapektuhan ang site gidonar, meaning it's a go, no, amo tong commitment na ginambal ni Mayor-elect Albi. Sa gipamangkot ko siya kasi ko the donors might have apprehensions na if in case there'll be a change sa leadership base hindi madayon ang duta ang gidonar. According to kay Mayor-elect Albi at that time, dayon gina siya because kinanglanon tang hospital. Sa number 2, %126% ka nagsaka ang kaso sang dengue subong kuni paanggid sa datos sang 2021. Sa May 7 nga report sang Provincial Health Office, 389 ang recorded dengue cases sa Negros Occidental. 5 naman ang napatay. Ang syudad sa San Carlos ang may na-record nga pinakataas nga dengue cases, 36. Karon nga nagsugod na ang tig-ululan base sa announcement sang Pag-asa, suno kay tumimbang mas labi ining tutukan. Pero paathag niya base sa ginalantaw nga cycle bahin sa pagsaka panaog sang dengue cases, karon nang ikatlo nga tuig kung sa diin ginapaabot gid man ang pagsaka sang kaso. Ginasulit sang PHO ang pahanumdum sa publiko nga mangin matinlo sa palibot. Sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital sa Silay City, isa gani ka preventive clean-up ang ginpatuman. Kasunod sang duha ka mga nurse nga nagka-dengue. Sunod kay Dr. Mary Ana Maestral ang pamuno sang amo nga ospital, hindi man mapatod kung sa ospital nakuha ini. Pero napatuman na nila kag sang PHO ang nagakaigo nga tikang batok sa dengue. But ang aton nga na-expectar this year masaka gid siya. Then hara mo gasaka siya. Like a third year. Third year. Remember may rainy season nga 2020, 2021 nga why sa saka. Nga subong gid siya masaka because this is the third year. So amo na sang trending sang dengue nga case. Kung mag-alert level, nata-doc ilan sa numbers? Mga more or less ma-approach na ta siguro. Ang number ta sa alert level ma-approach ta siguro sa mga more or less mga 500 more. Kag sa balita subong nga adlaw. Isa ka call center agent ang nahulog gikan sa ginasakyan nga ro-ro vessel. Kung wala magubaan sa makina ang pump boat, wala sa kuntani ma-rescue sa mga mangingisda. Yaring report. Mga 5 ka oras nga nagutaw-utaw sa tunga sang lawod sa tunga sang Negros ang 28 anyos nga call center agent nga si Michael John Balsomo. Nagwa siya sa passenger area sa Roro para magpahangin apang nadanlog kag nahulog sa baybay. Alauna sang hapon siya nahulog kag mga 6 ang gabi natabuan nga naaberya ang pump boat nga ginasakyan sang 4 ka mga mangingisda malapit sa nahamtangan ni Michael. Time na nga nabiriya ko. Oo. Arang isa tupadya kami nabiriya man. Abiryado, Kita lang naman pagkuhan mo pag-uboyan na makita sa upod ko. Kung wala si Michael nag-ubo, wala man sila makadipara nga may tao gali nga nagalutaw malapit sa ila. Ikaw sila ikaw nakadipara sa iya? Duwa kami ni Dioy. Oo. Nga may nag-ubo blao. May nabati ang ka nag-ubo? Oo, di pagbalikin namon tao gali. Galutaw. Abi yun na, patay na. Way man kay giho pa man kamot ya mo no. Nagiyo nga mo dito na lang mo ano. Nagbaliswa ang biktima kag nagpanghawid sa katig sang bangka kag nagsakay. Dito na kag naistorya sa ila ni Michael ang natabo nga pagkahulog niya sa Roro. Call center agent ang biktima sa Mandurriao sa Iloilo kag papaulit na kuntani sa Negros. Residente siya sa barangay Balikotok sa Banwa sang Ilog. Ginistorya niya sa mga mangingisda nga hindi siya kahibalo maglangoy. Pero may nabatian siya nga tingog nga nagahambal sa iya nga maghumlad lang sa iya nga mga kamot para maglutaw siya sa tubig. May
nagambal siya nga race lang hand mo. Lupalam lang. Sino nagambal siya ko nun? Kung siya kita mo lang ang bala, may trabalaway ka po mo, yung masa ko na sa ginoo mo. Oo, nangamba ko na siya, ano na siya? Ano lang sa ko na umladyo lang iya kamot lang no sir, para malutaw sa. Tinagpaki lang sa, dudira sa nagkapot sa sinang. Dugang pa ni Romy, sa makasaka na ini sa bangka, hindi makapati ang 28 anyos nga buhi pa siya. Kasaka ito di sa pambot, nagpungko sa, ginamoy ang matayaw. Tabunan niya, blaka mag-amunaw niya, buhi pa daw sa. Ano ginabalagad? Niya buhi pa ko. Uy, buhi ka, ari ka na sa pambot, ay problema. Mapaigad na. Ginilisan siya nila sang bayo kagin papanyapon antes nagdungka ang bangka sa Putataytay sa Bacolod. Gindala siya sa barangay hall kag didto na siya ginkuha sa Police Station 9. Ginsugat na siya sang kagabi isang iya nga pamilya. Ang Philippine Coast Guard ang nakigangot na sa shipping lines nga nagapanag-iya sang ro-ro vessel. Antes siya nagbiya sa siningang mga mangingisda, nagsiling siya nga liwat siya magabalik para magpasalamat sa ila. Sa good vibes, kung para sa iban ang pagbike, isa ka kalingawan o kung pagpang-exercise, para naman sa sininga 60 anyos, ini ang iya nga palangabuyan. Ini ang iya ginagamit sa pagpangbakal sang scrap. May report si Romeo Subaldo. Nagabike samtang may ginakarga man nga bike, mabudlay di bala. Kung may karga pagid nga mga kabilya, kag may iban pagid nga mga scrap, mas mabudlay pagid. Pero ang 60 anyos nga si Rafael Tortogo sang barangay Kabug sa Bacolod City, kaya masarangan niya pa ini. Ini naabi ang iya nga kinaangdan kada adlaw, mang balay-balay kag mamakal sang scrap sakay sa iya nga bisikleta. Mabudlay pero kinahanglan para may pangbakal pagkaon sa kada adlaw. Amo ni pagi nga hindi ko mapasitive. Ha? Amo ni pagi nga hindi ko mapasitive. Hindi positive man. Basi kung hindi ko wala ko, bro, mapasitive ko mo kayo wala mo na ako. Nakanan, hindi ka kapuli. Sa barangay Kabog, Hindi ka pagalibot. dili sa Libertad lang. Kinabay ko na adlaw. Oo. May mga tion nga daw matumba na siya, pero nagatingwa sa gihapon nga makabalanse. Kung kapoy na sikad, nagalakat naman. Kung makatipon sa balik naman sa pagsikad, amo sini ang kinagawian niya humalinsad to. Kag iniman ang palangabuhian niya humalinsad to. Mabudlay i-maintain ang balance kung nagabike nga may karga pero kinahanglan magpaningwa. Ang bike, iya nabakal sa nalabyan man nga balay. Nakahibalo siya nga mabudlayan siya sa pagkarga sini, pero awat pa. Nakuha isa ang bike? Sa mga tao sa pamalay nga hindi ko makilala. Hindi bakal mo na nung magamuna. Tag size ang kilo. Bakalay size. Balik ako dito, dito nga kami. Inarsinsa ko sa tagbalay nga amo na. Separado na siya sa iya nga misis. Wala naman kuno sa iyang ilakabataan. Mabudlay, makapoy pero kinahanglan magpadayon para mabuhi. Mabudlay pero ginaganta ko lang para nga makatibawas lang ko. Ano ginakapoy? Kapoy pero ginaganta lang karon mo gid. Ang mga scrap, iya ginadala sa junk shop nga amo naman ang magabakal sini sa iya. Samtang may puwersa pa, magapadayon na siya sa pagsikad. Silingganin nila ang kabuhi daw bisikleta para makabalanse, dapat magpadayon sa pagsikad. Actually, Barb, na-call ang attention yung kaya nakita ko siya ka-bike nga may karga nga bike. Kabudlay. Kabudlay nga daw ka delikado, Ruming. Pero ang iya nga pagput nga Grabe. siya nga palangabuyan, hindi mo man mapunod. Everyday mo ng ruta niya, pangita scrap lang. Sa tungas ng tagigil, isang init pa ito. Yes, kabay pa nga magapon lang nga mayara sa sing income. Kagabi itong mga balita sa Negros Subunga adlaw. Ahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero ba't balanse kag eksakto mga impormasyon? Parahan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.